Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Afternoon edition. Aksyon Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports. Afternoon edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:16 Aksyon Radio Philippine Standard Time silawat. Wala kala may hati kag suman nga hapon sa inyong tanan. Yari kita sa Oktubre 31 tuig 2020. Istorya ini sa ginatawag ulihi kag katapusan nga adlaw o kon petsa sa nga bulan sa Oktubre. Bagababay na karon sa tungang gabi ang ikanapulo nga bulan sa nga tuig 2020. Tapos naman ang kabagusan nga 31 kaadlaw sang Oktubre. Sabado nga pagpangalagad naton makaaksyon ang tiyempo. Subong bantay sarado. Tangod sa medyo kululbaan kag peligroso nga bagyo. Ang kategorya sa makaaksyon typhoon. Ang ngalan si Ruli. May mga lugar na sa pungsod sang Pilipinas ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Signal number 3. Kakululbaan basta magabatik ta sining signal number 3. Una sa linyada makaaksyon nga ginpaidalom sa signal number 3 among Catanduanes. Ang signal number 3 kabaskogon sa hangin nga maeksperiensyahan makaaksyon among 121 tibtob 170 km per hora. Ano man ang lugar nga inyo sila ginatiniran subong dili gid maghatag sang kumpiyansa. Tangod basta gani may mga lugar nga ara na sa signal number 3 sama simi hindi gid malikawan. May ginabilin gid nga dako nga kahalitan sa propiedad man o kon sa kabuhi sang tabo. Doble kag kon mahimo palang triple. Nga paggahalong kag importante pa pangamuyo sige hapon ang ato sa depensaron kag himuon. Panguduay na sa iban nga pwede makapalikaw o kon makapaliwat sining hula kon direksyon sang bagyo o ning ato sining mahal nga magkako. Kalabanan sa mga tao mag-aksyon diri sa Pilipinas, bising-busy. Masako sa pagpamalaklon, merkado, malls, establishmento kon taligpapaman ay sako ang baklanaysang kalamay kag pilit nga bugas. Agod may lutoon nga kalabay hati. Suman baybay botong ibos moasi Valenciana. Kagkon mayara sang kulokwarta luto sang spaghetti, bihon sutanghon, o kon paluto sang litson, manok man baboy, o kon baka. Kabay pa nga ang gabi naton mag-aksyon subong hindi lang paglabudan sa balain nga tiyempo. Agon makatutok ang mga tao sa pagpreparar sa ilesa ni dapat nga ihanda nga pagkaon para sa All Saints Day buwas nga adlaw kag All Souls Day sa November 2. Piho nga ang kalabanan aragid sa tagsa-tagsa ka mga puluyon. Tangod taran nga patio sirado. Sugod pa sa 2 Oktubre 29 sa Bacolod. Pag-umpisa naman kahapon sa iban nga bano kag syudad sa Negros Occidental. Oy sa mga suod naton nga mga tagpalabati kag mga sumalakdag sang DIY Easy Action Radio Bacolod tutok lamang mga ka-aksyon hindi mapainto hindi magpaliso ha sa iban sa mga nagpakigbahin sa ato sa mga promos ilabi na sa una nga temprano nga pamasko ang SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sulit ang papremyo. Sulit na sulit gid. Diri labang sa Aksyon Radio Bacolod. Steady lang kamuda. Kay basi kamuna ang magabutan
sa adlaw-adlaw nga raffle draw kag makabaton ka mo sang 500 pesos sap sa ARB pinakahapos nga promo pinakasimple intrahan hindi na kamo makapuyan kag mabudlayan kwarta 500 pesos makapagusto kamo ya kung anong inyo sa nga luyag baklon damo na sa mga nagdala og maka-aksyon kag damo pa sang magadaog gani dili gid magpaliso bangon sa sini nga promo maka-aksyon sa Aksyon Radio madugay na nga nagsugod kag damo nang nagrasihan adlaw-adlaw makin mo yan maka-aksyon 2,500 ya ang kwarta gina panagtag sang Aksyon Radio Bacolod dire lang na sa DYEZ 5 ka mga tagdaog kada adlaw ti sipa nyo bla sa 5 maka-aksyon damo na 500 pesos din pa kamo kakita siniman way na sa ibang diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod istasyon sang radyo sa AM nga bisan libuton nyo maka-aksyon sa Bacolod kag Negros Occidental klarong klaro kag kamo mismo magapamatuod nga amuning ginapamatian sang kalabanan inyo ka-aksyon aksyon na Marlon Genovea Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. mga balita nga dapat nato sa di pagkatutukan thunderstorm advisory angot sa Bagyo Ruli pila ka mga lugar sa Negros Occidental gintup anas ang ulan nga may dalang pagpangilat pagpanaguob kag baskog nga hangin isa sa mga apektado diri among banwa sa Ginobaan ang pag-asa nagpahanumdom halong kag ulo-aligmat gid sa posible baha kag landslides Negros Occidental nga pilaman ka adlaw nga ara na paidalom sa blue alert status taran nga talatapan sa disaster kag gobyerno Borseligo naka-alerto 24 oras blue alert status nga girekomendar palawigon tubtob Disyembre ginaplanuhan pa rin si CFR Kailian PDMP head nagsiling na mas maayong ang taran nga mga local government units magpabilin nga naka-alerto kag preparado mas maayo nga sang wala pa makasulod ang anuman nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility naka-alerto ng tanan ang desisyon kun bala blue alert status palawigon tubtob Desyembre tiya mo nang ginahulat-hulat pa naton Una sa balita, una sa aksyon. samtang biyahe sang pila ka mga fast craft sa Bacolod Iloilo vice versa balik na buwas nga adlaw Supercat Fast Ferry Corporation nagpabalo na sa Philippine Coast Guard nga magabiyahe na sila buwas nga adlaw pero mga pasahero limitado sa gihapon ang health protocol sa gihapon dapat sundon good news para sa mga taga Iloilo nga magpabakulod kag maayo man nga balita para sa mga taga Bacolod nga gusto magkadto sa Iloilo may isa pa ka good news tangod way na ginapangita ang travel pass kag medical certificate kung magsulod sa Bacolod o kung Iloilo kaya ang mga madugay nagahulat na pwede na kamo maka amat-amat kadto si Iloilo ay Iloilo pwede naman kamo makabat-amat kadto diri sa Bacolod pero health protocol sa gihapon ano ba ganibal sa nga balita sa bahin sang lokal 205 ka bag-o nga pulis nagpanumpa sa mga adlaw sa Regional Training Center 6 sa Bacolod City ang 162 lalaki 43 babayi mayara sang virtual ceremony ginhimo ara ba na presensya ni Chief PNP nga Ilonggo kasi Police General Camilo Kaskulan sa virtual ceremony. Kidugang na naman na maka-aksyon nga puwar sa sang kapulisan. Din bala sila igadestino sa Bacolod o kung Iloilo o kung sa ibang lugar. Kay Underman subong, jutay gid maka-aksyon ang puwersa sa ato sa nga Philippine National Police. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang limit pasahero pag may time para kuno social distancing matuman ka mga pasahero mapahilayo sa laton kagaw nga corona. Pero ano ini? Mayara sa mensahe sa social media ginpost maka-aksyon angot sa report nga may pila ka mga units sang series bus halin Bacolod. Mga pasahero nagatuman gid man sa social distancing halin sa Bacolod. Pero pag abot ta nas kabankalan
ang social distancing ay nalipatan. Bisa nagatindog na kanong mga pasahero. Hala, sige ko nung pasakay ka pasaka. Nano ini? Matuod bala ini? Isa sa mention diri among ruta si pala hinubaan. Ang checkpoint diin na. Naadula na. Ang pila ka mga kapasahero mag-aksyon nga nakasaksi mismo sa saning sitwasyon ng reklamo. Bago nagaplete man sila sang insakto. Pero ilang sa nga seguridad kag safety na hindi mo tapikan sang COVID-19 nabutang sa peligro. Napulisan kon mismo tag dumalahan sang series sang Valyacar Transit. Ano inito? Blind nga may gakatabo giman nga amuni. Kung matuod giman dapat aksyonan. Kag hindi dapat pagpabayaan lang. Kung ang ginalagas mag-aksyon na mo lamang makaganansya, wala kag wala ginsang data. Nangod pareho lamang ini ginabutang ninyo sa mala impyerno. Sa kadelikado, ang lawas sa mga pasahero, nagaplite ko sa insakto, nakasunod sa mga protokol, pero ang gali, why isang safety? Ang ilan sa nga lawas, pati safety sa ilan sa pamilya. Ayaw man nga mapabalo sang mas temprano mag-aksyon. Base ibang dara nagpatulog-tulog lang. Uy! Gising! Imbestigahin nyo ba kung matuon para temprano, mauntat pa, temprano pa. Ang protokol nga insakto dapat sundon kag tumanon. Hindi kay magpinagusto na lamang. Una sa balita! Una sa aksyon! Samtang may balita ako para sa inyo nga may pagkapinasahi nga balita may angot sa tigkalalag. Anong balita mag-aksyon patyo sa Agisan, Himamaylan? May ara sang pinasahi nga mensahe nga nakasulat sa tarpulin. Mga tinaga medyo makakulolba tarpulin na kuwaan sang picture. Kag subong. Amat-amat na ginafiestahan sa mga tao social media. May nagyuhom, may naghungag ang ilong. May nagkurinot ang agtang kag nagtaas ang kilay. May pila ka mga nagkakaon nga nasa lamukan. May nagainom nga medyo nadunlan pa. Ang tarpulin mag-aksyon na patapik ini sa grills sa ibabaw sang pader sang patio kon sementeryo. Ang background sa tarpulin, langit nga may panganod. Sa tunga sa tarpulin, maitom nga krus nga kunlantawon nagahilay. Sa ibabaw sa tarpulin, nakasulat ang tinaga nga ang letra duag itom. Dalagko nga letra nagasiling. Agisan Public Cemetery. Sa dalom nakasulat naman ang tinaga nga kami subong, kamo dason. Mga tinaga ini nga nakakuha sang atensyon mga kaaksyon sang nakabasa, nakalabay sa lugar. Mga tinaga akod lang tawon way man sang sala, way man sang malain, pero medyo makapabatsag lamang sang kuba-kuba sang dughan. Ang tinaga ini akon padalman medyo makahatag man sa pahanumdom sa aton tanan. Amo ina ang istorya sang Agisan Public Cemetery. La 5:29. Kabadunlan man si Aksyon JM ba? Agisan Public Cemetery. Sa balita nasyonal, isa lang munuhon ko ang testa katuwa ng atusan nga patrol. Mata kag dalunggan sang Malacañang. Nakatutok kay Bagyo Role. Ang palasyo nagpasiguro nga ang gobyerno may ginahanda na nga tikang pananglit nga maglaslas gid man kag magpakitang gilas na ining Bagyong Role. Nga abong ginakabig bilang pinakakusog nga bagyo sa Pilipinas, amuning pinakakululbaan gid. Ginakabig gid pinakakusog nga bagyo sa Pilipinas sa mga 2020. Kasulod pinsar taho ang Bagyo Yolanda ho, super typhoon ato. Tinang Bagyo Role, typhoon palang kategori niya. Pero kung mag-typhoon maka-action, baskog na na. Dibla, tub-tub 170 kilometers per ora ya. Ang puwersa niya, yan ang signal number 3 na nga ginpaidalom nga mga lugar. Ang siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque, na isa gali sa mga judges ang natapos nga Miss Universe, no? Sa Pilipinas, si Harry Roque. Hambalya, ang Concerned Disaster Agency sa gobyerno sabong naka-standby 24/7. Si Role gina-forecast nga magalaslas sa Bicol Region buwas aga. Sandi gini sa Severe Weather Bulletin number 7 sa Mag-asa. NDRRMC Operation Center Red Alert status na.
Nagabay angot na sila sa mga disaster risk reduction, management councils kag LGU. Sa bansang regional papanaog sa lokal. Nagkapina 200,000 ka mga tawo sa lugar nga sentro sa Baguio, temprano pa sila gin-evacuate. Preemptive evacuation. Ginsaylo sa mas hilway nga lugar, luwas nga lugar. Ang abiso sa sari nga panatuntunan, pray, kag pray. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:31, kaduan tanang patrol, naton observation report. Pila ka mga lugar diri sa Bacolod, kag pating tiyempo natos Bacolod diya. Aksyon dyan! Sa patrol, mayong hapon bless kami. Yari na ang ulan. Ay, abe ko sap. Abe ko sap. Ulan, Yari na. blessing man niya po ng ulan. Yari na. Kami sa gisan Aksyon. Wala. Hindi ka to pag-isa niya, kalaway ito daan sa kanato lang yung putang nila. Tutuod, abat-abat ganang balan subong sa social media. Gani, galap ka na subong. Ikaw makabasa, pagbasa mo, komodasyon, disgust. Ako naman karon nga po na alas 4, ang 5:32 pa lang. Pero dulom na ang palibot sa syudad sang Bacolod. Ang halos tanan nga mga traffic lights ang ginpasiga na kay Mante daw hindi na mga kamuro panglabanan naton yung mga motorista kinalada naging magpasiga sang suga. Madulom na ang palibot sang syudad. Magudman sang tumang kadulom nga galom sa kalangitan nagtutaliti na gani as of broadcast time mga kaaksyon. Kuraton lang tawon bangod sa kadamulon abi ko kadulom sa itong kalangitan base go por tegri bundak kaulan dugay-dugay dito sa baybayon nga area particularmente kina sa syudad sang Iloilo Mahimo dito makita nato niya nga porte naging pagbunok sang ulan Aksyon Marlon. Pero sa nga matriyon sa palibot sang syudad ang pagsinumbalik sa mga salakyan sa gihapon ang ma-experiencean. Sabado kita bisperas sa ginato naton nga of course fiesta minatay was nga adlaw diri mismo live sa may limited public market sa nga po na perteng pagsinumbalik kag pagbinutok ka mga bumalakal sa mga pilit na bumalakal sa mga kalamay diri sa pinaka mga stores Aksyon Mar. Amo gining ginadag sa siring hapon pero according to sa aton mga istorya nakuha naton sa update hapon naman kuno kag nagutok diri nga sitwasyon sa lugar pero yun na uman kumo nga 6 p.m. usually sarado na kalamanan sa mga balaligyan diri wala na sa mga sadugid magkakagto diri kag magpamakal abi mga kaaksyon. Pero kung nadalagan sa trapiko ang aton pagabalan sa palibot sang syudad. Suriman nga po moderate to heavy to heavy ang traffic situation sa palibot sang limited public market mga kaaksyon. Manageable, kontrolado man sa mga traffic enforcers nga na-assign diri mismo sa area sa merkado ini nga lakat akong dalagan sang trapiko. Sa pagbambiyong sang patrol, padulong kita diri sa area sang Dalan Araneta, pasulod sa may downtown area mga kaaksyon. Sa gyapon makita naton ang karamoon sang mga dipasaing nga jeepney nga nagabiyahe Sabado sang hapon. Puwerte karamo sa gyapon may mga pribado man nga salakyan nga nagrambiyong sa dalanon pero inisipon na mga kaaksyon. Karabanan gid mga jeepney ay labi na ang maulanon nga naan ang aton nga kapunan sa kalamanan sa totalan mga kaaksyon nagahingagaw kag nagadaligid puri sila magtagsag ka mga lugar diring mga baligyaan sa palibot sa downtown area kalamanan nga panirana mas temprano pa labi na nga mo silang tiyempo ginapin kagalom lang kagadulom ang kalangitan nagatulot-tuliti on off and off mga kaaksyon. Hopefully nga hindi ka mo sila talaga maskog pero kung na mo silang sitwasyon kung ikaw natin mga previews ng mga sinimana agabundak dyan ang ulana mga kaaksyon. In terms of traffic situation lamang sa Burgos Circumferential Road siningapon sa pinakaling monitoring aton nga nabaton gikan naman sa Bacolod Traffic Authority Office light to moderate gid lamang ang traffic situation. Except mga kaaksyon sa area sa Dalan Lacson from Ramos Lacson approaching sa Naiburi Road Dalan Lacson siningapon moderate heavy to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Ang karabostang pila na kalabot dara sa isa ka mall sa may Robinson's Place Bacolod karang direksyon halin diri sa may downtown area padulong sa may norte kabahin sang syudad amo sila kalabang pila sa salakyan mga kaaksyon. Ang Marlon diri kay ang movement flowing wala nagapinunsok o kung nagapundog sang madugay nga matanion ang mga salakyan kaya ako na mo siling sitwasyon mahimo nga tayo yun lang ang biyahe mga kaaksyon. Diri mismo sa may downtown area makita rin naton ang pagginutok
sa mga pasahero nga nagaulat sa mga dipasahe nga jeepney. May mo siguro do kadutay gid no sa mga nagabiyahe na mga jeepney karon nga Sabado or nagdamo ang mga naginuha sa tagsag ka mga lugar doy man mismo kag nagpadulong sa downtown area. Durangan pa siguro kay may naginabot gikan sa Rilo nga nagpadulong na diri sa may sulad sang Bacolod mga kaaksyon. Diri sa aton ginakamtangan ali na kami sa area sang dalan o kung Dalan Gonzaga, wala diri sa may Dumont Tower, tiga-siga Japo ng Dumont Tower, no? Pero ang mga gata sulod pa sa pila ka mga balaligyan nga bukas, damo-damo pa sa gihapon mga kaaksyon. Wala gid man sa nga problema kung dalagan sang trapiko aton pagabalan sa palibot sang sulad sang Bacolod siring nga hapon. Mga kaaksyon, basta mo sining panyampo namin gihigop sang mainit nga kape. Pero rekta sa Batol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Batol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Cellphone Plus. Okay, dari kita sa first batch sa ato siniga monitor sa live stream. Si Alex Armontesa, hambalya tingala ko daw katig agid sang humidity niya. Okay. Jocelyn Libon Dispoho, Aksyon Marlon, good afternoon. Jezebel Templatura, good PM. Arama si Edgar Tanaya, Aksyon Marlon may hapon watching from Candoni, Baskogdi, ang Aksyon Radio sa Candoni. Lito si Condes, be safe, Bacolod nun kag ang Bogos nga Negrosanon. God bless as always. Vanessa M. Mayo, how do Aksyon Marlon watching and monitor early this Saturday? Time check for 20 a.m. Kamusta? Mga Bacolod nun, stay safe. Live, a love from Minnesota dito sa USA. Las 4:30 sang kagahon sila to. Oh. Si Jonathan Beya Jonathan, good evening Aksyon Lodi Marlon, Loverboy. Oh. Sa mga kapuding, Beya. Kuan si Toto Beya Jonathan mo, mga kapuding. Oh, rina. Puding. Oh. Yeah. Namit sang puding ni Bea Jonathan. Alex Armontesa, sapsapina sila Sir Marlon, palisua sila kay lisuon kuman liog nila. Hambal ni Alex. Joel Aligato Himindeya, good PM sa Marlon from Cityville, kamusta na lang kuda kay Aksyon Eden Nabosa. Sure de la Torre, good noon Aksyon Bar. Tani ako man mabunutan para may pangbakal man ko pilit para sa Pizza Uno. Sure watching from Takuling. Thank you. Hambal din Sure de la Torre. Dionisio Tilibrico. Salamat Alex Montes Sambalya. Ara na siya mabundak gid si Aksyon karon sa gabi. Hasta night patrol. Hambal Alex. Jomari por Mintira. Good PM Aksyon Marlon. Monitor lang Jenny Perez sa Bidalbagan. Si Gina Lingan. Hihingi kami ng tulong. May emergency po. Naksidente. Sige. Ipalabot rin, Ma'am Gina, ha? Sa ato sa news team. Parang at least try ta nga mabuligan. Elizabeth Malakagamala, Malaka family, listeners, stay safe always. Have a nice weekend. God bless. Thank you. Rose Guevara, good afternoon. Kenneth Valencia, salamat gid. Okay. Dali lang, ha? Di na to siya. Si Didane Jonah, makakadlaw man ko ba naguntat gid sang obra ko kag mamati. Mamati to sa sang Agisan Himamaylan, Agisan Public Cemetery. Zian Cabales, baskog pa kay Yolanda. Yari na amon na ang tirada Aksyon dyan. Mabaskog ka pa sa ulan, dugay-dugay, danlog naman ang dalan. Hambal ni Alex. Mary Jane Mendoza, sa Gani Araman, yara ang traffic nagalaba hingagaw na antes mabundak ang ulan. Hambal ni Alex Montes. Evelyn Ipamoseno, mayong hapon ang sa Marlon, madamol na ang galom diri sa Bikutan, Taguig City. MJF Lily King, good afternoon. Alaman si LM Mohar, hello. Salamat gid sa ato sa ding piyakde. Si Yvonne Bueser, thank you gid. Alas 5:40.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Sige nato sa nga patrol. Natipon nga report ni Aksyon Jan Diaz. Asun Jan, sa balik nga report please Kevin. Aksyon Mark, karon nga po, kung karon mismo nga adlaw, mayara na sa biyahe ang mga sakayang pandagat nga sa mga fast craft la mismo, Aksyon Mark, from Iloilo to Bacolod and vice versa. Karon nga adlaw, base sa datos nga nakuha na to, gikan naman sa Philippine Coast Guard Negros Occidental sa pagmamuna ni PCG Negros Occidental Commander Jensen Benjamin. Diri mismo pa lang niya sa Bacolod, masobra na 300, no? Ang mga pasahero nga nagbiyahe. Base na sa datos nga ilang mismo nga nakuha Aksyon Mar sining adlaw sa duha ka mga shipping companies nga muni ang may mga biyahe abot silingon amuni ang may nagbiyahe from Bacolod to Iloilo and vice versa Aksyon Mar. According to kay Sir Benamin, ang mga nagbiyahe na karon nga adlaw yara sa 353. Ang inbound, mas madamo kumpara sa outbound. But silingon, madamo ang nagpakadto sa Bacolod kumpara sa mga naghalin sa Bacolod pagkadto Iloilo. Kay base sa datos, 196 ang kadamuon sa mga pasero nga nagpasulod. Dili man mismo sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Kag 157 naman ang outbound o kung nagbiyahe from Bacolod de Negros Occidental going dito naman sa may syudad sang Iloilo kung probinsya sang Iloilo. So all in all, sa liwa 353 ang nagbiyahe karon nga adlaw Aksyon Marlon. Samtang sunod rin kay Benamin, buwas may ara pagid Aksyon Mars sang madugang nga trips o kung schedule sang biyahe abi. Kay kunay baluan ang una lamang nga nagpagwa sang schedule amo ni ang iya ka Wisam kag ang Ocean Jet. Sa Wisam, of course, ang Iloilo to Bacolod, ang ilabiyahe sa aga is alin sa Iloilo 9:50 sang aga. Alin naman rin sa Bacolod, ang biyahe sa Wisam, las 3:50 sang hapon. Ang Ocean Jet naman, from Bacolod, going to Iloilo, alas 8:30 sang aga. Ang biyahe naman from Iloilo, going to Bacolod, las 2:30 sang hapon. Nagdugang Aksyon Mar ining supercut kung sa diin base sa ginpadala nila nga sulat sa Philippine Coast Guard substation dra sa Beredco Port mismo. Alin sa Bacolod, ang departure time is alas 2:20 sang ogto o hapon. Ang expected arrival time dito naman sa Iloilo is 1:35. Alin naman sa Iloilo, ang departure time dito lang sa 7:30 sang aga, kagang arrival yara ginubluman alas 8:45 sang aga Aksyon Mar. Sunod sa itong ipagpagikagot naman sa isa ka mga executive officers sang mga shipping company sa Muning Wisam Express nga si Mr. Frank Carbon, hindi pa nila karon mapalayag immediately sa unang adlaw kung balaki ng lanon magdugang sang biyahe o kung trips abi. Kay ang bagdiri ni Carbon, una pa lang adlaw ini, kag ilang pa obserbaran kung ano ang trend sa mga pasahero kay hindi pa nagilayon mapaktan nga kung sa mga masunod nga adlaw mandamo sa gyapon ng pasahero kay lug nila nga ma-make sure nga enough kag hindi man maputo ining mga shipping companies sa tion nga magtayo yun na ang ilang biyahe Aksyon Marlon. Yari si Mr. Frank Carbon sang Wisam Express. Balaan mo, pananaw na ilang trend. Mara na siya kung Monday, kamo na siya. Monday, Monday. So, mag-take point down na siya Tuesday, Wednesday, Thursday. Pagka-Friday, Saturday, Sunday, tsaka naman na siya. No? Yesterday, the first trip, hindi na siyang weekend, hindi mo na siya mabasihan pa. Kamo na siyang working at tingong pala ng mga kwan, karabaw. Pero ilan mo sa 12 doon na doon. Oo. Pero hindi sila indicativo na volume. Okay. Oo, this is a good volume. Oo. So we expect this now we good volume. Open and finish. Okay. This is not getting good. Orders to one more trip is ako. He was wondering then when we're able to see ko ang weekend makita mong trend. Ilan na ilang volume. Mana, siya pagka-midweek, no? Oo. Aksyon mabatian si Mr. Frank Carbon, ang isa ka mga executive officers ng Wisam Express. Sa mga nagapamangkot, pag-abot rin man mismo sa may Beredco Port, sa nasaling na, dara nila ginakandak ang swab o mandatory swab test sa tanan ng mga residente sa probinsya sa Negros Occidental. Pero immediately, ginapapaulit naman sila din tub-tub na or gina-expect sila
nga pagpauli nila, of course, i-follow nila ng mga strict health protocol to makagwa na ang resulta abe. Pero diri naman, kaya nakita natin sa puerto mismo, pagpadulong natin siningapon, alas tanan ginapasulat, kami ara silang health declaration form, and then ginapasulat sila abi para mag-log ang ilang ngalan, bisan pa may ara ito daan sa nga proper na mismo nga checking, gikan sa counterpart sa may syudad sang Iloilo. Pero pag-abot diri, the same as sa Gapon protocol, usually mga backtrack, gina-check nila Aksyon Mar, and then pag-abot pinadra, hindi dire-diretso nga gwa kada yon, nagapila pa sila matamat, no? Nga nasunod ang social distancing, kaya ginaisip ina sa nga mga katapos ng Philippine Coast Guard, gina-check ang ilang gamit, even sila man mismo, ang mga personnel at mga medical personnel nga nakasusos ng PPE, amo ni nagakonduct dara sang mandatory swab test para sa mga residente nga padulong sa probinsya sang Negros Occidental. So, ang pinakaulid rin nga ito nga sitwasyon sa area mismo sa nga Bredco Port sini naman nga hapon. As of the sini, naton nga pagpangalaga sa aton nga pagwaragwag Aksyon Mar, nagbubo na ang ulan driban mismo sa may syudad sang Bacolod sini nga gabi. Makita natin sa Gapon, pagkakadulom sa aton kalangitan, ang galom alas sa Gapon mga Aksyon. Abiso naton sa totalang mga motorista, sa aton mga pasahero mga Aksyon, along gid sa pagbiyahe, kag dapat may proteksyon gid. Sa kalawasan ni Binadri sa may downtown area, gadi naguso sa Gapon kagaramo sa mga pasahero. Balik tagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa patulang sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Las 5:54 halongged kay nagapabatsag na si Bagyo Ruli diri sa surad sa nga Bacolod. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masamig na rekomendar ang tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol. Okay, balikan taman ang ato sining mga nagabonitora. Nagpadala sa ila sining mensahe diri sa live stream. Si Minda Damin Minda, good afternoon. Monitor kami diri sa may Kawayan, Negros Occidental. Keep safe always, Aksyon Mar. Arama si Jean Officer. Thank you, Jean. Si Sir. Okay, nagkakadlaw si Ma'am Jean. Okay, Maria Ku. Sa Marlon, may aksidente bag-ulanggid diri sa okay. Sige. Check ta na ha. Salamat sa info, Maria Ku. Jose Mong Caltorilla, kay Maria Ku, Kwanbe, pwede ba message mo diri kung anong involved kag anong pastada anong involved nga sa lakyan sige kay pagkaduan sa patrol. Jose Mong Caltorilla, Rosalie Antorin Navales, Rojo, good PM. Sir Marlon, hambal ni Alex, Sir Marlon, ano to nga programa ni Aksyon Dale, gina mga alas 3:50 between drama, Jack Beredor, nagagabot pa siya gani raffle, okay. Drama to sa kaina, no? Monitor ko siya sa Transistor, ano to ang title sa iya sa nga program, kada Saturday afternoon na siya, buwas ang aga kay Aksyon Jane Tangured, badabo gid nga, gracias. Okay, kay pwede makagabot sa bisan drama, no? Mga galain-lain na siya. Buwas adlaw mayara, no? Thank you Alex Montesa. Buwas bisan Sunday mayara sang pagabot sang sap nga winner or winners. Irilaos sa good evening Aksyon Mar, monitor kami di Sabel diri sa Cain Town Victorias. Jen Officer, salamat. Maria Ku, motor kag private. Okay, sige. Salamat Maria sa ibos ring mensahe. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naang healthy sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nagkaintangan. Responsable at ang balita dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Tok sa Aksyon Farming Line, last 7, tubtuban na sa 9 with Aksyon Brian Morden. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,